Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Magtiyo patay matapos ma-sideswipe sa truck ang ilang motorsiklo samtang nagabiyahe sila sa Bacolod Silay Airport Access Road. Aktual nga pagbuguan ay nakuhaan sa video. Ma-report si Marcian Muyko. Kuha sa video nga ginsend sa Digicast Negros ang pagbunggo sang isa ka truck sang Sabado sa nagadalagan man nga motorsiklo sa Bacolod Silay Access Road sa bahin sang syudad sang Talisay. Makita sa video ang pagbunggo sang pangulihi nga bahin sang truck sa motor nga naglibot-libot pa matapos ang pagbunggo. Ang mga biktimang nagahigdaw naman sa dalan. Dead on the spot ang biktima nga Magtiyo nga sanday alan kag Rodrigo Bedonia. Sunod sa traffic investigator, gikan sa bunyag ang Magtiyo kag papauli na kuntan sa barangay Dos Hermanas sa Talisay sang mabungguan. Nag-surrender man gilayon sa PNP ang driver sang truck nga base sa ila pagtanaw sa video, nag-overtake sa isa ka truck nga hindi dapat pwede suno sa pulis. Heavy truck sila, kaya kung pwede sila sa heavy loads mo, dapat mas lang sila sa kwan, sa inner. May inisyal na nga pagistoryahan ay suno sa pulis ang tag-iya sang tracking kag ang pamilya sang biktima, pero ang pamilya sang napatay ang wala pa nakahibalo kung sila ang magapasaka sang kaso batok sa driver, bangod unahon nila anay suno sa pulis ang pagpalubong sa ilahimata. Marcian Muyko para sa Digicast Negros.